Ramon! Tungod din na sa Super Fiber. Super Fiber! Super Fiber. May powerful detoxification effects ng plant fibers, prebiotics, and alkaline food. Lowers cholesterol levels. Helps control blood sugar levels. Normalize bowel movement and immunity booster. And prevents colorectal cancer. A fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin. Super Fibers ng Life Extension Philippines. Mabakal sa mga butika. Ako si Kat, and I'm a fan of Life Extension Coffee Mix with vitamin D3. Before, permi lang ko ginatuyo sa office. Maluya, kagwala energy. Pero sa natilawan ko na ang Life Extension Coffee Mix, nagpagsik ako. Kag mas productive ako as a secretary. Manamit na, healthy pa. Life Extension Coffee Mix with vitamin D3, reishi mushroom, and mangosteen fruit extract. The first ready-to-drink coffee fortified with vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Mabakal sa mga butika. Eduardo Boto at natubuan ako cancer sa urinary bladder. Salamat din ko sa Life Extension vitamin D3 nga mo nakabulig pabalik sa akong kapagslawat nga wala ising chemotherapy. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ECS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Hi, Mommies! Maya Rivera speaking. Kasama ko si Sixto. Out here. Love ko na kung saan-saan siya nag-explore. Inside. Confident akong protected siya. See what your love and total expert protection can help do. New Nido 3 Plus helps with respiratory protection with proper diet and exercise with 50% more DHA For brain. versus previous recipe. Kahit saan pa siya mag-explore. Help give total expert protection with proper diet and exercise. You need a 3 Plus. Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatuni na sa aton sining nagasigabong nga frequency and 630 kHz 630 sililusoan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Ipabalik kita diri sa aton siniyang programming diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Sabado. Thank God it's Saturday. TGIS. Pet sa 29 na kita karon no sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air. You can feel it everywhere. Sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, may ara na lamang kita 57 dias, 57 days to go before Christmas. Kasi medyo apektado kita, no? Medyo ang espiritu ng Pasko, hindi naton anay mabatsagan gid sang amugid sinabala kaangay sa mga previous days, previous months nga naga-countdown kita. Bangod kay ti yara kita karon sa tunga sang kalamidad mga kabombo, no? Ang bagyong Sipaeng. Baw kadamo na sa mga nagkalalitan labi na gid sa kabuhi sang tawo. Pero aton siniyang
taming sa nasiling ko na, aton sini nga taming amo ang pagpangamuyo, no? Although 57 days to go before Christmas, pero sa subong, no, sa pila ka adlaw nga ginabayo kita sang bagyong paeng, pulo pahigad anay. Ang importante ang espiritu hindi mapalong, no? Hindi mapalong sang tubig o ginabasya ni bagyong paeng. Sa gihapon nagapabili, no? Ang aton siniinga spirit of hope, the spirit of love, the spirit of miracle nga ginatuwag nga kabay pangati. Malampuasan naton ini mga kabombo nga wala lang sang dugang pangahalit labi na gid sa kabuhi sang tawo, no? Ang mga material nga bagay sa aton si palibot, no? Magkalaguba man o kung anod, magkalabasa, magkalarusdak. Pero importante daya ang kabuhi sang tao ya intact mga kabombo, no? Padayon kita iya nga magapangamuyo, no, hindi lamang sa aton sini nga pamilya kundi sa bugos nga pumulong Pilipinhon. May ano naman nga daan, may nagapadulong naman nga daan ho kag kon magbagyo ini si Queenie mga kabombo ti ara pagid wala patagani nga nakalampuwas no kay bagyong paeng. Sige lang asa gihapon, no, tuig-tuig amo ni ang aton sini nga sitwasyon. Ginalabyan kita sa mga bagyo from A to Z nga daan ang ngalan. In the P na tasubong may Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z pa nga panugod sa ngalan nga mga letra mga kabombo, no? Pao kadugay pa kadamo pa sang aton siniya nga ano ho nga angan-anganon nga paglabay sang mga bagyo. Ari pa kita karon sa letter P, paeng. Yung aton sini nga pagpangamuyo lang hugot nga pagpangamuyo mga kabombo kay ti amo na yang aton siniya nga pinaka ang aton sini nga pinakataming, no, sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati sa aton sini iya nga mga suki. By the way, sa sining hapon, no, mga kabombo, from time to time mag-ano kita maghatag kita sa inyo sa pinaka-latest update. O labi na gid sa aton sini iya nga weather bulletin mga kabombo, no? Mga alas 2 sa subong hapon ang pinaka-latest update weather bulletin number 18 mga kabombo, no, ang tropical cyclone bulletin number 18 si Paeng, no, nagasugod na sa giho, no, padulong sa west-northwestward kag about to make a landfall, no, sa vicinity sang San Juan sa Batangas. Dito naman ho sa may Batangas mga kabombo ti ang aton siniiya nga panaming ang pagpangamuyo naton nga kabay pa nga main ready dito ang mga pumuluyo kag sa pag-aagyan pagid ni bagyong paeng. Ang importante, safety first mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, from time to time, standby ka mo kay dugay-dugay, hatag kami sa inyo sa pinaka-latest update, no, sa sitwasyon, sa mga situation report naton from different places here in the city and the province of Negros Occidental as a whole mga kabombo kag subong man sa pila naton ka mga sister stations, no, mga makita sa pinaka-latest update sa ila siniiyang sitwasyon dito Luzon, Visayas, Mindanao mga kabombo. Yari anay ho nga kung siniiyang pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki since we are suffering, no? Nagasufrer kita sang malaing nga dulot ni sang bagyong paeng. Ari ang positibo yaho nga bagyo, no, ang bahanon nga bagyo. Yari aton anay, mag-uluanwan kita anay sa makadali with this full of inspiration nga ambahanon mga kabombo. Ang aton sining first run-up during Bombo Music Festival 2019 ang ambahanon Bagyo.
ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Isang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Amo na iya ang bagyo, mga kabombong, nga may positibong mensahe, no? Ang aton sining first runner-up during Bombo Music Festival 2019 Grand Finals, mga kabombo. Gin-compose si Giancarlo Torres, kay interpret ni Ian Bryle. Unang bagyo ta subong nga paeng nagadulot sa aton sang kalitan. Pero ang bagyo ni Giancarlo Torres kag ginamba ni Ian Bryle ti positibo, no? Ang iya sini nga mensahe, mga kabombo. Sa aton si mga pinalangga nga matag panawati sa aton si Masuki antes kita kuha sa pinaka-latest update, no, sa aton sini iya nga patrol sa kay Bombo Grace Tino Baton. Yari anay huwang akon sini importante nga panawagan. May ginpadala diri sa aton nga panawagan sa aton sini nga Facebook page, mga kabombo. Ang nagpadala sa iya sini mensahe amo si Fatima Light. Ang iya sini iya gali nga Muslim name amo ni ang Fatima Light. Pero iya sini iya matudtod nga first name si Christy, no? Si Christy taga Sorsogon. Inagpadala siya sa mensahe sa Bombo Facebook page
Kag in fact gina-shout out niya kay taga diri man siya sang una, diri sa may Bacolod City. O gina-shout out niya si Rosario V. Salem sang Araneta Street. Best regards kuno ahalin sa kay Fatima Light o kun si Christy. Dito na karon sa may Sorsogon, no? Ang iya sini nga best friend gid nga amiga niya gid nga si ang iya sini nga amiga nga si ang utod no sang ginapangita ni Abi no sang asawa sang utod sa ginapangita ni Christy. Ang iya sini iyang sister-in-law ba or ang best friend ni Christy no si Shirley A. Balabis. Ang iya sini nga Facebook name Sunrise Sunset Sab. Si Sab o kon Shirley A. Balabis no suno pa kay Christy o kon si Fatima Light sini nga best friend ka si Shirley A. Balabis. In fact na-contact naman si Shirley no possibly ma-interview kita pero daw alang-alang sila kay bangod siguro man sang bagyo dito. So si Shirley A. Balabis amo ini ang utod sang napangasawa sang ginapangita karon nga ano ni nga 70 anyos nga lolo mga kabombo no ining si Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo 70 years old sang 42 Rawis, Legazpi City, Albay mga kabombo no so si Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo 70 years old sang barangay 42 Rawis, Legazpi City, Albay amo ini ang ginapangita mga kabombo no ni Fatima Light or kung ni Christy sang Sorsogon nagsubong man sa iya sini nga best friend nga si Shirley A. Balabis na amo gidya ang sister-in-law ni Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo mga kabombo no dito siya subong sa may Legazpi City kag sa sulod na sa 50 anyos wala na siya makapauli diri o kung makapuli-puli diri sa may Bacolod yara siya kuno nagapuyo sang una sa may Libertad area no gusto gid ni Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo sa edad karon nga 70 anyos yara sa aton sa Facebook live mga kabombo no ang pila dira agin padala nga picture no ni Lolo Rodolfo ara na no mga kabombo no amo niya ang tsura niya no kay ginapangita niya ang iya sini iya nga mga kauturan ka mga ginikanan ang iya sini iya nga balay dira sa may Bacolod o diri sa may Bacolod sa Libertad area upod siya sini nga mga kauturan nga gusto niya gid kunoy makitaan antes pa man siya abi akwaon diri sa kalibutan kay suno pa sa kay Shirley Balabis iya sini nga sister-in-law no ag Christy Fatima Light nga among best friend ni Shirley nga amo gid ang nagpatigayon nga makapanawagan diri sa Bombo Radio nga alcoholic na ining si Lolo Rodolfo no Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo 70 years old daw nagabulubalatian na gusto niya gid no antes man siya kuno yang madula diri sa kalibutan no nga makitaan niya ang iya sini iyang mga kauturan kag subo man iya si magilikanan no suno pa diri sa ginpadala nga daw papel niho ginlista no ang mga kauturan ni Lolo Rodolfo si Liza Descalzo ginapanawagan si Liza Descalzo Roberto Descalzo Rolando Descalzo kag Dina Descalzo kung diin man kamo subong no ang inyo utod nga si Rodolfo Buenafe Descalzo iyara karon dito sa may Legazpi City upod siya sini nga nangin asawa man no nga amo ini ang utod ni Shirley A. Balabis no ang iya sini iyang asawa nga utod ni Shirley A. Balabis mga kabombo amo ining si Inordina no Inordina Descalzo mga kabombo ti nagapanawagan gid sila ginabulig-buligan nila nga mapapangita ining pamilya no ang kauturan ni Lolo Rodolfo Sanday Liza Roberto Rolando kag Dina tag kun buhi pang ya si maginikanan no kun buhi pa kay ti siya subong 70 years old who knows no basi buhi pa ay si maginikanan na Sanday Delphine Descalzo kag subuman Estrella Buenafe
mga kabombo, no? So sa liwat kinapanuwagan naton ang pamilya ni Rodolfo Descalzo, mga kabombo, nga sanday Liza, Roberto, Rolando, Dina. Kanya maginikanan kung buhi pa nga sanday Delphine kag Estrella Buenafe Descalzo, mga kabombo, no? Ara subong sa may Legazpi City ang inyo sininga utod kag anak, no, nga si Rodolfo Descalzo o Buenafe Descalzo. Yara siya sa number Barangay 42, no? Barangay 42 sa Rawis, Legazpi City, Albay. Kay si Lolo Rodolfo na tawo ilis ng December 24, 1953, no? So this coming December, no, mati mga 70 anyos na siya. Kag 50 katuig na nga wala diri nakapulo pa uli. Siya sini nga pamilya diri sa may syudad sang Bacolod, labi na gid sa may dira sa may Libertad area, no? So kung nagapamati dira sa mga nakakilala bala sang ginapanuwagan ta ag sa itsura ni Lolo Rodolfo ara subong sa aton sa Facebook Live kag sa YouTube channel ang iya nga itsura, no? Natigayon naton nga malabot ang sister-in-law ni Rodolfo Buenafe Descalzo nga si Ma'am Shirley A. Balabis, no? Si Sunrise Sunset Sab, ang utod niya nga babayi nga si Inordina, 56 years old, nga ang iya sinibana amo si Tate Rodolfo, nagaayo gid sila karon nga kung pwede, no, sa makakilala o kung makahatag sa ila sa informasyon kundi na ning pamilya ni Lolo Rodolfo, no? Gusto niya nga magpasugat dito kung magpakig-angot lang. Kay for 50 years wala na gid siya nakapakig-angot sa nabili niya diri nga pamilya na gid, no, ang Buenafe Descalzo family, no, diri sa may Bacolod City. Gusto niya nga antes pa man siya kuno mapatay ang iya sini nga request magkit-anay sila sa iya sini nga mga pamilya. Di pwede ka mo ka-contact, no, sa mga nakakilala kay Lolo Rodolfo, no? Pwede ka mo ka-contact sa iya sini nga sister-in-law nga si Shirley A. Balabis, no? Dito sa may Sorsogon, ang iya sini nga cell number 0950-3628-447. Again, pwede ka mo makapakig-angot, no, especially sa pamilya ni Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo, no? Pwede ka mo makapakig-angot sa kay Shirley A. Balabis nga iya sini nga sister-in-law, no, dito sa may Sorsogon, kag dito man abi sa may Legazpi City sa Albay sa telephone number 0950-3628-447. Again, 0950-3628-447. No, kay gusto gid nila nga maangkon ang wish ni Tatay Rodolfo o kung ni Lolo Rodolfo Buenafe Descalzo, 70 anyos. Kagyari dito siya karon o nagapuyo upod siya sini nga asawa kag pamilya no mga kabataan niya sa may Barangay 42, Rawis, Legazpi City, Albay. Philippine Standard Time, mga kabombo, in punto las 3 ng taknasapon. Antes man kita magpatigayon sa pila naton ka mga pagbubos sa aton sa pinaka mga commercials, mga kabombo. In the midst of bagyo, yari ang aton siniya pang pag-good vibes. So, ang aton siniyang pamaskong handog music, no? Pampag-good vibes naton sa tunga-tunga sa sininga kalamidad. Kay kinanglan gini naton, no, i-uplift ang aton sininga low spirit, mga kabombo, bangod kay ti problemado gid ang tanan. Pasalamat kita diri iya sa aton sininga area of responsibility diri sa syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. O pasalamat kita diri kay medyo amulan to kagabi, no? Baw nakabugtaw gid kita kainas ang kagahon mga alas 2. Nakibot gid kuya nakabugtaw gid ako mga alas 2 na to. Kay nagaragitnit, no, bation ang pagwaswas ng ulan sa amon siniiyang sa amon siniiyang sin, no, sa amon sining balay, no, nagaragitnit mga kabombo kay bangod sang paglaslas ni bagyong Paeng. Pagkatapos nag-brown out, pagkatapos ti amo na nagbalik man ang
suga ang electricity. Salamat ta kay ti naka labot pa kita diri no sa aton siniiyang dapat nga kadtuan gid aton sini nga mga kauturan nga nagatrabaho or may nagbalik na sa ila sini nga pagtrabaho. So, pasalamat kita kay ti diri sa aton sini area of responsibility amo lang ng aton siniiyang ano ni nga ang aton sini nga na ano ni na naagyan, no? Bago lang kita dala do. Last year lang to si Bagyong Odette. Sige, Philippine Standard Time na 3 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Anong unahon ta atong sige. Ara sa aton silinga linya si Bombo Gracelyn Lubaton sa pinaka-latest update may kantanan sa aton siniya sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Gracelyn Lubaton, come in. Yes, Mama Jazz, live at Subong sa Dalan Lacson, siyudad sa Bacolod, sakop na sa barangay Mandalagan. Nagina, Mama Jazz, na experience ang malipot lang, no, nga pagpundo sang ulan, makamambal ka ba nga, no, nilamig karong ulan. Pero Subong, nag-ulan na naman, no, kag mabaskog siya. Mama Jazz, ini siya kay hinay lang, pas lang kagina, balas ang aga, at Subong nagbaskog. So sa aton nga pagalibot-libot sa ubotang patrol, no, Bombo patrol team nagkadto kita dito sa may bahin sa Barangay Villamonte kag ang ila sila nga sitwasyon wala man sang pagbaha dito pero madamol ang ulan. Kapag abot na diri matagahapon sa pagcheckal sa man kagina may ara sang mga pamilya nga na nag-evacuate Mamo Jazz sa may bahin sa barangay Pahanokoy. Mayara dito nga 30 ka families, more or less mga 120 ka mga individuals ang ila sila nga evacuation centers, 3 ka bilog, Mamo Jazz. Sa pamuno sa ilang nga barangay captain nga si Punong Barangay Yolanda Bibing Noble, wala man dito problema kay ang ila sila nga supply bala sa pagkaon bastante man kag ginapangamuyo sila nga wala may madugang nga ma-evacuate sa bahin sa kuna kay Bombo Jazz sa ilang proper wala yan sa pagbaha pero ang mga nag-evacuate halin sa Pilaka Purok amo lang dito ang may pagbaha sa medyo risky ang ila sila nga sitwasyon, no? So ang panawagan, kung may mga bayo pala na iya ka mga bata, Bombo Jazz, amo na ang kulang sila Subong, no? Panawagan sila na kung sino da may ara sa mga spare bala nga wala ginagamit ng iya ka mga kabataan na sizes kani makapadulong kamo to sa ila barangay or mabuli kita sa mga otoridad dito medyo delikado pa, no? So, ang sa dagko naman niya wala problema kay kadamo sang mga bayo na nag-aalabot dito nga iya ka mga dalagko na nga sizes. Amo man sa iba nga barangay, nagapanawagan man sila sa dugang tubig, no? Nga supply bala nila, ilain nun kay kulang sa tubig. So far, sa mga canned goods, sa mga pagkaon, mga bugas, wala kita sa problema kay may mga kaabot man sa kada barangay, especially sa mga nahalitan, gid tama, no? Sang kining bagyo paeng Mamo Jazz. So, ang aton nga trapiko, wala man sang problema kay ang mga salakyan ta, mahinay lang ang ila sa nga pagbiyahe. Kay kagapon, mayroon kita nalabyan ng mga aberya man, pero wala mang aksidente. So, i-check natin kay Bombo Jazz sa bahin naman sa Bradco Port kung may mga nabilin pa itong pasahero, no, nga nagahulat bala sa pag-resume sa biyahe kay kagapon, canceled mo. So, dugay-dugay i-check na to. Dugay-dugay makatumang kita sa pila ka mga evacuation center kung may ara sa pagdugang. Kaya so far, ang Barangay Banago ang pinakamadamo sa nag-evacuate, no, kagina mga more or less 700 ka mga individuals. So, sa bahin naman sa Guasang Bacolod, Bombo Jazz ito sa Silay City. Bombo Gracelyn, yes. Bago lang gito, gabubo naman ang ulan daho, ulo andam kamuda ang inyo siniiya nga mga kapote da, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Jazz, makita ta sa likod ko, ni na klaro ang mga signboard rin, kung mga pangalan bala na makita ta sa mga establishmento, ang makita ta na lang nagalalabay nga mga salakyan. Sa norte nga bahin sa aton sini nga syudad,
hindi na makita ba mo just ang mga buildings, no? Nga makita tabala, klaro kung wala ga ulan. At the same time, sa South Pagid. So sa gwa sa Bacolod kagina, just like abe sa Silay City, mabaskog ang balod sa kadagatan. No, kag sa paghalin na namon kagina, wala gay naguntat ang pagdapya sa nga baskog man nga hangin. While padulong naman kita diri sa proper Bacolod, mayo naman niya ang tiyempo. Amo to nga time nga bakogina nga naguntat ang ulan kag ang mabaskog nga hangin ba mo dyan. Aha. Yes, mo dyan, sa pila ka mga oras nga nabilin na sila nga hapon ato na i-give, no? Iatag sa paglibot sa ato sila nga mga areas sa Bacolod nga mostly affected. Good. So, batay lang pila ka mga updates sa ato, no? Pangalagad, halin sa Bombo Patrol Team. Bombo Jazz, ini si Bombo Grace, din labato nag-reporter sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton, mga kabombo. No, amo yan to ang pinaka-latest nga report, update sa mga effects sang bagyong paeng, mga kabombo. No? By the way, sa may Banwa sa La Castillana, may isa to ka sementeryo ay ho. Kung kita nga mabuhi ang balayta, no, buuan sang tubig baha, no? Nalapawan na ibansang tubig baha ang mga manubo nga balay, no? Ang balay sa mga patay to nagbinaha, no? Ahay, ang ila sini ang mga pansyon to, ang mga lulubngan, no, na lapawan na sang tubig baha, mga kabombo, sa may Banwa sang La Castillana, no? Sa aton si mga pinalangga ang matag palamati sa aton si Masuki dugay-dugay. O Bombo, Bombo Anthony, pwede taman na matawagan si Lord Dilin Joy Pereira, ang registered social worker, no, mga kabombo, sa paghatag ning update ho, no? Kag sa paghatag man sa Banwa sang La Castillana, no, sa sementeryo nga nabahaan, nagalangoy ang mga balay sa mga patay. Hindi lang mga balay sa mabuhi ang apektado, pati balay sa mga patay, mga kabombo, no? Wala pili si bagyong paeng. So, magabuya or magabuya kita sa pila ka mga commercials. So, it's bye-bye time for me temporarily, no? Diri sa aton sa palatuntunan kapon lamang. Sa aton sinima pinalangga ang matag palamati sa aton si Masuki. 9 minutes 9 minutos na nakalipas sa takla ang alas 3, mga kabombo. Sa aton si mga pinalangga ang matag palamati sa aton si Masuki. O, sige, yari anay huwang aton sini nga pampag-good vibes, no? Sa aton sini mga pinalangga ang matag palamati ang pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Kinanglan tagid ni, no, para ma-uplift ang aton sini iya nga espiritu, no, samtang nga naga-countdown kita 57 days to go before Christmas, mga kabombo. Yari ho, pampag-good vibes naton ang Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal
Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, Maligayang Pasko. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! Amoy ato mga kabombong ato si Pampa Good Vibes, no? Sa tunga sang kalalataan, no? Ang espiritu sang Pasko nga madulot sini sa aton, it's all about the love of a family, no? Ang paghinatagay regalo sa mga kabataan. And of course, ang aton siniyang pagdumdum sa liwat, no? Ang aton sini commemoration sang aton si mahal nga makaako nga ginpadala niya ang iya sini nga bugtong anak para sa aton tanan-tanan mga kabombo, para nga matagan kita iya sang panibagong kabuhi, no, sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini iyang mga kabombo, no, sa aton sini nga mga tagpalamati, kinanglan hindi kita madulaan sang paglaom, no, agud nga padayon kita yung magpangabuhi diri sa kalibutan. So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. Well, we have 57 days to go before Christmas, mga kabombo. Before I say bye-bye, ari anay ho ang pinaka-latest naton nga weather bulletin, mga kabombo. No, ang pinaka-latest sa bahin sang lakat sang panahon. Nagapabilin sa gyapon sa tropical cyclone wind signal number 1
ang probinsya sa Negros Occidental. No? Bangod sa severe tropical storm Paeng, santo sa Tropical Cyclone Bulletin number 18. Amo ni ang pinaka-latest update mga kabombo, no? Kag ang aton siniiya nga next karon, no? Alas 5 ang takna sa hapon ang pinaka-bag-o naman ng bulletin sa lakat sang panahon, no? Ang bagyong Paeng ay nagahulag northwestward kay ini ang ginabantayan nga magalandfall na naman, no, sa vicinity ng San Juan, Batangas sa nasiling na naton, no. Kaina launa ang takna sang hapon ang sentro sang severe tropical storm Paeng, santo sa tanan nga available nga data, no, kalakip na ang nagikan sa Tagaytay Doppler weather radar ang nakitaan mga kabombo, no, sa coastal waters ng San Juan, Batangas. Ini ang may maximum sustained winds 95 kilometers per hour malapit sa sentro. May pagmaglos nga 130 kilometers per hour kag may central pressure nga 985 mga kabombo, no, sa aton siniiya nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, no, ang kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental sa nasiling na naton yara ini sa signal number 1 ginapaidalom kita gyapon sa signal number 1. So mag-ulualigmat nang kita mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no, ang safety first nga ginatawag, no. Wala kita sa panahon is bye-bye time na, but before that, ani-ani ang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. We really need this, no? Simple lang gid, ang mga pulong sang Dios, mga kabombo, amo ini ang nagaserbe bilang suga, no, sa aton sini panglakaton sa sining madulom, literally madulom kay may bagyo mo, no? Madulom nga kalibutan. Suno pagani sa iya sinibalaan kasulatan mga kabombo sa Salmo, sa libro ni Sang Salmo, Kapitulo 119, versikulo 105. Nagahambal ang imo sini nga mga tinaga, nga gaserbe, nga suga, no, sa akon sini, nga tiil, kag suga man sa akon sini ginaagyan, nga dalan. Your word, O Lord, is a lamp to my feet and a light to my path. Psalm 119 verse 105. Kung ara kita sa tunga-tunga sa mga pagtilaw balakag we are down and out and feeling so low, mga kabombo, no, wala na sang iban pangadalaganan, no, aton basahon kay baluon ang mga promisa sang Dios sa aton, because His word is a lamp to our feet and a light to our path. Aton si madulom nga ginaagyan sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. God is our light, no? Wala kita sa panahon, it's bye-bye time na. Inisagapon nyo lagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino